Alaman na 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 na. Batch 98 padayon sa panglakaton, pagkato sa pag-asenso. Ini ang amon batch, handa sa tanan. Sabi sa nano nga pagtilaw sang panahon nga mag-aabot. Ang pagtinguha sang kada isa, nang inehemplo sang kabas ko kagadalaan. Ang kabuhi hindi perpekto, pero ang pagtilipon kag pag-inugyuhan ay masadya kag makadula problema. Be proud batch 98, tungod sa madalum nga pag-inugdanay, sa madamo nga inagyan, ang aton batch ang mabasko. Be proud batch 98, tungod sa madalum nga pag-inugdanay, sa madamo nga inagyan, ang aton batch ang mabasko. May hindi pagintindihanay, may hindi pagsinapakay, pero ang mga handumanan sang pag-inugdanay, hindi gid naton kalimtan hasta sa noman. Batch 98, magapadayon, magadalag-on kag magatindog sa prinsipyo nga amon natun-an. Halin sa aton mga manami kag palangga nga manunudlo. Wala sing katapusan nga pasalamat sa tanan nga upod naton, sa pag-atubang sang realidad. Kamo ang rason nga nagapadayon kami nga mabago ko. Be proud batch 98, tungod sa madalom nga pag-inugdanay, sa madamo nga inagyan, ang aton batch ang mabasko. Be proud batch 98, tungod sa madalom nga pag-inugdanay, sa madamo nga inagyan, ang aton batch ang mabasko. Tatag batch 98, hindi gid magadula sa tansa kapanahon, sa bisan din nga lugar. We will carry the legacy of friendship sa tanan nga tiyon, hasta sa walay katugtuban. Hey! Batch 98, padayon sa panglakaton, pakato sa pag-asenso. Ini ang amon batch, handa sa tanan, sa bisan ano nga pagtilaw sang panahon nga mag-aabot. Ang pagtinguha sang kada isa, nang inehemplo sang kabasko kag kadalagan. Ang kabuhi hindi perpekto, pero ang pagtilipon pagpanugyuhan ay masadya kag makadula problema. Be proud batch 98, tungkol sa
katapusan nga pasalamat sa tanan nga upod naton sa pagkatubang sang realidad. Kamo ang rason nga nagapadayon kami nga mabako. They found Batch 98 tungkol sa mga pag-inutanay sa magamo nga inagyan ang aton batch ang mambasko. Batch 98 inigit magatulan sa tagsa-kapanahon sa bisan di nga lugar. We will carry the legacy of friendship sa tanan nga tiyon hasta sa walay kagruptuban. Batch ang tumag padayon sa panglakato, pagkadto sa pag-asenso ini ang amon batch handa sa tanan sa bisan ano nga pagtilaw sang panahon nga mag-aabot man. Ang pagtinguha sang kada isa nang inehemplo sang kabaskog kag kadalagan nga ginatawag. Ang kabuhi hindi perpekto, amo gid na. Pero ang pagtilipon kag paginugyuhan ay masadya kag makadula problema. Marut kami nga batch manhimay nang hanhimay nga panhimay tungod sa madalong nga paginupdan ay sa madamo nga inagyan ng hanhimay nga inagyan ng hanhimay nga inagyan ang among pagkabatch hindi gid madula. May hindi pag-intindihan ay may hindi pagsinapakay, may nangin kaaway, may luha kag kasakit nga ginagyan. Pero ang mga handumanan sang pag-inupdan ay hindi gid naton pwede kalimtan hasta sa numan. Batchan tenot magapadayon, magadalag unggag, magatindog sa prinsipyo nga amon natun-an. Halin sa amon mga manamik at palangga, manunudlo wala sing katapusan nga pasalamat sa tanan nga upod namon sa pagatubang sang realidad. Sa kabuhi subong nga ginaatubang naton, kamo ang rason nga nagapadayon kami nga mabakod. Pangkamay babay babay tungod sa madalong nga paginupdan ay sa madamong nga inagyan. Babay nga inagyan, nga inagyan ang among pagkabatch hindi gid madula. Tatak batch gato hindi gid magkadula sa tagsaka panahon sa bisan diin nga lugar. We will carry the legacy of friendship sa tanan nga tion hasta sa walay katugtuban. Padayon sa panglakaton, pagkato sa pag-asenso. Ini ang amon batch, handa sa tanan, sa bisan ano nga pagtilaw sang panahon nga mag-aabot. Ang pagtingguha sang kada isa nang iniemplo
danay. Sa madamo nga inadyan ang aton batch, ang mabasko. May hindi pag-intindihanay, may hindi pagsinapakay, pero ang mga handumanan sang pag-inupdanay, hindi gid naton kalimtan hasta san o man. Batch 98 magapadayon, magadalagon kag magatindo. Sa prinsipyo nga amo natun-an, halin sa aton mga manami kag palangga nga manunudlo. Wala sing katapusan nga pasalamat sa tanan nga upod naton sa pag-atubang sang realidad. Kamo ang rason nga anagapadayon kami nga mabako. Tatag batch 98, hindi gid magadula sa tag sa kapanahon. Sa bisan diin nga lugar, we will carry the legacy of friendship. Sa tanan nga tion, hasta asa walay katubtuban. Batch 98, padayon sa pamlakaton, pakato sa pag-asenso. Ini ang amon batch, handa sa tanan, sa bisan ano nga pagtilaw sang panahon nga mag-aabot. Ang pagtingguha sang kada isa, nangin ehemplo sang kabaskop kag kadalagan. Ang kabuhi hindi perpekto, pero ang pagtilipon kag paginugyuhan ay masadya kag makadula problema. Be proud, batch 98, tungod sa madalom nga pag-inupdanay. Sa madamo nga inagyan, ang aton batch, ang mabasko. Batch 98, magapadayon, magadalag ka, magatindo. Sa prinsipyo nga amon natun-an, halin sa aton mga manami kag palangga nga manunudlo. Wala sing katapusan nga pasalamat sa tanan nga upod naton sa pagatubang sang realidad. Kamo ang
patnuban